Bombo Business News. Nagalaom ang Department of Agriculture kung DA nga maga-issue si President Marcos sang executive order nga magapatuman sang price cap nga 50 pesos per kilogram sa imported price o sa imported rice sa pagtakop sang bulan sang Abril. Suno kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., nagpabutyag na si President Marcos sang suporta para sa proposed price ceiling sa imported rice. Ini isa katika nga gina-adopt sa National Price Coordinating Council bilang kabahin sang government efforts agod mapahagan-hagan ang impact sa nagatimbok nga presyo sang langis bangod sa conflict sa Middle East. Sunod sa Department of Agriculture nga ang proposed measure ang nagareflect sang pagtingwa sang gobyerno nga matap na ang hindi reasonable nga price increases kag malikawan ang potential market abuse. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ang ining exchange rate ang ginbase sa closing transactions sang Bankers Association of the Philippines o CONBAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas kahapon sang hapon. Magabalik liwat ang transaksyon buwas nga adlaw kaya subong adlaw isa ka regular holiday. Kag para sa aton latest nga reference rate 59 pesos and 43 centavos ang baylo sang isa ka US dollar, 7 pesos and 68 centavos ang baylo sang isa ka Hong Kong dollar, 46 pesos and 96 centavos ang baylo sang isa ka Singapore dollar, 16 pesos and 3 centavos ang baylo sang isa ka Saudi Riyal, kag 69 pesos and 84 centavos ang baylo sang isa ka euro.